Caffeine kag nicotine bagod makatuga ini isang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 20 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato riyang aparatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Webes, kita sa karon nga daw ba pet sa tres na kita sa bulan sang Marso, tuig 2021 or tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Di naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita digikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field, subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano bala pila ka maragang pangunang mga balita nga aton nga tutukan sa subong yang aga, mga top stories of the day nga aton nga diskusyonan. Pinaiya ka maragang pangunang mga balita aton nga paghahatagan sa pagtamod subong
sa sining sa aton yung mga kabombo, no, sining Webes naman yung edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga, no? Kamustahon nato ang aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod. Maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon, nagapulo pa na litis sa mga kauturan ta kung magwa man kita sa aton iya nga tagsa ka mga parimalay, mas makapayo gid iya nga magdala na kita sa panaming sa aton iya nga lawas. Very important gid. So, sa aton nga mga kabombo, anong mga nagapangunang mga balita nga aton iya nga tutukan. Ang syudad sa Bacolod ti ready na gid sa face-to-face classes. Handa na gid, no? Nagadamo na ang mga eskwelahan nga handa na, no? Hindi lang 4 ka mga eskwelahan pero nagdugang pa diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kag sa sining face-to-face classes, no? Sa aton niya nga mga kabombo, ang mga eskwelahan gani mga ginagamit ni bilang mga quarantine facilities sa aton niya nga mga kauturan at ano na, no? Pag-asaraduhan na gid kag subong man sa dugang pa nga mga balita local gindagdagan sa nga 60 days nga or aside from this, no, gindismiss gid, no, sa serbisyo sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo ang anay officer in charge bala sang NOCHEP, no, Negros Occidental Comprehensive Health Program Division. Si sang sang tinalikdan nga Webes or sang nakaligad pa nga Pebrero 24. So dismissal order. Sige, aside from that gani, sa aton nga mga kauturan may duhaman ka mga empleyado nga gindagdagan man sang 60 days nga preventive suspension, duha ka opisyal sang Human Resource Department. Okay, no? So sige, no? So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang aton iya nga tutukan subong iya nga aga, syempre hibaloon tama, no, sa mga kauturan naton ang pila pa iya ka mga regapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa mga balita, no, sa subong iya nga aga diri sa aton iya nga pangalagad diri lamang sa Bombo Report sa first edition sa mga balita pungsud nun nga aton man iya nga tutukan sa subong iya nga aga. Ti ang DepEd sa national, no, nagadamo na gid sobra na 2,000 ang nakahanda na gid dyan, no, para sa expanded nga face-to-face classes. So, hindi na pungga na. Mabalik na ang face-to-face classes. Kaya man yara na gid man kita subong sa ginatawag nga new normal. Grabe, no? After 2 years, ang mga estudyante, no, makabalik na gid yes, makabinan sa face-to-face classes, no? Sige, kag subong man ang gobyerno man sang Pilipinas, no, naga-kondenar sa sining ginahimo sang Russia against Ukraine. Kay speaking sini sa mga kabombo naton ining Russia-Ukraine nga conflict. Ang Russia nakuha naman ang Kherson, no, sa Ukraine, no, na invade naman kag ikaduha nga round sang peace talks pero sige lang ka peace talks pero ang kinagamo ang pagpamomba ara lang niya sa gihapon. Ginpaulanan sang masubra 400 missiles. Imagine ang Ukraine, no? Ay, perte. Masubuan ka lang magpamati, no, sang sining hibumunot man sa mga utod naton yung mga OFW sang ilang pagkahangawa. Ang United Nations tinagboto na kung sino nga mga pungsod na nagakondenar, sino naga-abstain, sino nagapabor sa invasion sang Russia. Wow, may 5. Sa sining nagakalanabo nga ni, may 5 pagidya ka mga pungsod nga nagapabor. Or aside from Russia, may 4 pa ka mga kapungsuran nga nagapabor sa sining invasion sang Russia sa Ukraine. Imaginable. Isa na drang North Korea, pertigid. Pero sobra man isa kagatos ka mga kapungsuran ang nagakondenar. So, kabay paano, matapos-tapos lang ini sa aton yung mga kabombo kay sustamaan na gid iya ka subo, no, ini nga sitwasyon, no,
ang aton iya nga ginadangtan subong habagtan gani matapos ng COVID, pero may yara pag iya sa mga pagpamomba. And of course, we would like to know man sa iban man nga mga kapungsuran sa ilang stand, sa ilang man nga mga ibubunot, no, na hanungod sining Russia kag Ukraine iya nga conflict. Okay? Sige. 28 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. No? So, sa mga kabombo naton, no, kamusta ang ato nga sitwasyon sa palibot siyudad sa Bacolod subong iya nga aga? Ang pinaka-latest iya nga sitwasyon ulano ng aton tiyempo, mulano ng aton iya nga panahon, no? So kung magwa man kita iya sa aton tag sa iya ka mga panimalay, siguraduhon naton may mga panaming kita iya sa lawas, no? Very, very important. Okay? Mayara kita iya sang panaming sa lawas, no? Mayara kita iya sang ano ni gani pagtawag, butang balon may payong kita dira, may jacket kita dira, no? Importante na siya. Kung magwa kita sa aton iya nga tag sa iya ka mga panimalay kay budlawing masakit subong, no? We have to be very careful gid. Ang aton ni mga kauturan nga monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial or di ka upod man sa aton iya mga kabiyanan sa Facebook, no, sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod, no, or nagaupod sa aton iya mga kabiyanan sa mga kauturan naton, no, sa YouTube. Naka-like and subscribe na kamo sa aton iya nga YouTube account. So please do like and subscribe sa YouTube account naton sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige. 30 minutos na nakaligid sa oras nga alas 4 sa aga. So, kamustahon na naton? Chekero na naton ang sitwasyon naton driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Kamusta, no? Kamusta kamudra? Especially sa mga utod naton, sa mga kauturan naton nga nagabugtaw aga pa, temprano pa. Kinahanglanon gid, no? Mga kauturan naton iya mga kabiyanan nga mga remedyo general, no? So nga dapat aga pa ni nagamalata kag aga pa iya nga nagabulog taw. No, sa mga wala pa kay medyo matulutugnaw sa bugtaw na bangon na ha. 30 minutos na ang nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Muna ang balganin nila, early bird catches the worm. So, kung aga ka pa nagamata, aga ka pa nagabugtaw, so, madamo ka sa mahikutar, diba? So, subong at in fairness, subong ang balik naman matamat sa normal. So, kung kamong pamangkuton, kaya ang DepEd ready na gid for a face-to-face classes sa mga ginikanan. Anong inyo sa nga reaksyon? Kay kabalo ko sa mga ginikanan, no? May struggle, kita subong sa mga module or online classes kaya kabudlay intindihon man sa makbataan. At the same time, kung ang bata mo, may mga realization man yung mga ginikanan, kung ang bata mo, aralang sa panimalay, no? Mas, ang responsibility niya bala ang magbugtaw aga pa, temprano pa, makadto sa eskwelante, subong niya, especially kung sa panimalay lang, mabay nga sa mga online games kag kunano, dira, no? Social media, makarelate ba ng mga ginikanan? So, kabudlay kayo. So, sa iban nga mga ginikanan, gina-prefer ang pagbalik sa face-to-face classes. Of course, there are those parents nga ginambal, diba, sa hindi pa safe, especially kung unvaccinated na mga kabataan. Pero so far, subong nabakunahan naman ang aton iyang mga kabataan, diba? So far, subong, if not all, may mga kabataan nga nabakunahan na from 5 to 11 or up to 17 years old. O galing ining 5 to 11 years old nga vaccine, hindi pa siya amuna kadamo, no? Kay ang second batch sang bakuna, wala pa kaabot rin sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, amo pa ina ang ginapaabot man. No? So, hibaloon tabi. Anong sa mga ginikanan? Sa subong nga tiyempo, no? Pabor na kabo nga magbalik sa face-to-face classes or hindi pa? So, okay na na? No? Ano ang inyong assessment dira? Or ano ang inyong pagtanaw dira? Chikero nato na sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ang sitwasyon naton
sa subong iyang aga no sa Libertad Public Market tiba roon ta naman kamusta no ano na kay amo na ni ginatawag nato yung new normal although ay man punaw ang Libertad Public Market alin pa man niya sa una yati okay gid sa piyak nga linya chekero naton si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Mamuan, good morning. Dali lang kit kito kagaho di sa ako yung naplastaran mamuan. So, mamuan, ari kita subong sa Libertad Public Market, mapahigad-higad kita kaya ari kita sa dalan. So, mamuan sa ako gid ang atan sa nga mga kauturan, ilabi lagi diri sa tupad sang dalan no. Ari ko di sa kakanina yun wala mamuan nga baligyan. So, di subong mamuan ang aton sining alert level status nubo-nubo na so ginaistoryahan gid sang iba no nga mga eskwelahan nga mag-open naman no for face-to-face classes limitado lang Japon mabuan hinay-hinay lang so ang aton mga kauturan mayroon niya nga mga nagakayalain nga opinion when it comes sa pagbalik naman sang klase no sa eskwelahan mabuan so kuan tadi aton mga kauturan sang reaksyon kung anong ilang mahambal babaan no kung sugot pala nga magbalik na ang ilang mga kabataan sa eskwelahan apesar nga may pandemic pa o kung okay lang sa panimalay lang Japon no so babaan ito ala din aton nga mga kauturan no mga nanay tadriwa agapag baka-baka na para sa tawag nga ekonomiya. Nay, may aga. Si Bombo Grace ni. Okay. Nay, may aga. Amay aga man. Gabaligya ka din. Hindi ka pang bakal malan sa balay lang. Sa balay lang. Oo. Ibaligya mo sa balay niyo? Oo. Si amo ni Perming ang baligya mo mga photo? Oo, sari-sari man. Mga pila ka bataan tanay? 5? Puros tanan nga eskwela? Ang 3 lang. High school, mga 2 gamay pa. Pila ka na yung edad? 36? Oo. So, Nay, anong imo nga mahambal? No? Kay diribra sa aton, sa Pilipinas, kabalik na ang face-to-face classes, limited lang. Sugot ka nga magbalik na, pisar nga wala pa, tapos sa pandemic? Wala lang pa Para sa imo kabataan? Pwede man para may mabalaan sila lang kay kung sa lang sa Balay? sa balay to wala mga sabat-sabat Kaya namin pa kung face to face kay makaitsindi sila bala sa mga maestra ko ano itudlo. Okay. Bamuan? Gamodjol sila, gamodjol. Gamodjol sila, Nay. Module sila online man may ara mo Kay gamodjol sila, gabulig ka man sila. Man isa hindi ta kabalo ti mamangkot yung mga iba nanay di man tanan nga kabalo kagit sang sa eskwelahan. Pero at least ginagaidan mo sila. Nabudlayan ng bata sa Mas mayo modjol. gid magbalik sa eskwelahan. Oo, may hindi pa makaisindi sila balahaw. Di wala ka man ginakulbaan nga pandemic pa? Kulbaan man siyempre mas nami Nabaksina? dyan gid ang mga bata nang mabalaan gid balahaw. Saka sa mga bata mo, may nakakaagi na pabakuna? Tanan kami. Tanan ka mo? Wow, babuan. Very good. Kitang siyempre gamay pa mo ang lang ang dalag ko lang ang bata. Pangalan tanay? May Chavez. May Chavez. Babuan, si Ma'am May Chavez, no? Mami, kay ang iya mga kabataan, nga mga dagko na, nakapabakuna na babuan. Kag sila man mismo, no? Sa mga ginikanan, nakabakuna naman. So, sugot si Nanay May, no? Nga magbalik na sa face-to-face classes ang mga kabataan. Ang isa ng kabaligya, daw estudyante pa or hindi na? Are, babuan ko tanta si, si Inday. Ngayong aga. Estudyante ka pa? O, sige, makadota ni siya bambuan. No? Ang taning estudyante, reaksyon man, ilang ginikanan. Yamakon mo, namian ko kayo estudyante, yagbligya na ya bombo. Yes, oo. Makita mo bambuan nga, do hindi na siya, ang paminsaro niya, hindi bata, no? Oo, Kay gabulig na. gabulig na siya So, sa ginikanan. Very good, Gid. Yes, very good kid, bambuan. Si Bombo Grace ni, ano pangalan mo? May Joy ta. May?
Mayjoy. Mayjoy. Sa Mayjoy, pila ng edad? 18. 18. Guess pila? Ano nga ka year left? Grade 12. Okay, baba mo. Ano nga track? ABM. ABM. Baba mo. Anong Sa ABM? sa ginaobra sa subong, no? Ang business, wala mo. Business management. Din siya kay eskwela. So, hindi ka gaskwila? Sa City High. Sa City High, mo. Ang grade 12, no? Pag ang track yan may ano sa business, may relation mala sa business, pamuan. So, ano inyong plastada sa pagklase online? Modular. Modular? Wala ka mag-online? Wala. Wala. So, sagot ka man kung magbalik na sa City High Abe, face-to-face classes? Oo. Naman. Kay Budla, yung module. Budlay ang module. Budla. Mas namin, gadya akong aras ko lahat. Kay may katudlo, Simon. Ti subong Oo, sino ba? lang katudlo? Pamuan. Subong sino lang nag-guide sa iya, abi? So, subong kayo na budlayan ka sa modular, sinong ga-guide sa inyo? Ng online. Ng church lang, amo lang na. Pamuan. Amo na lang nang ginimo sa mga estudyante, ga-search na lang, no, matomato sa Google, sa Facebook, o sa diin makuhaan nga mga information, no, sa ilaman nga klase, pamuan. Diin maggadya kung may nagatudlo bala sa tubangan mo, no, nga face-to-face gid bomboan. Tika namin man sa iya, kay gabaligya siya aga pa, hindi man apektado kung nag-modular siya. Everyday, haraman siya sa Libertad. Everyday, ari ka din, Mitchell. Oo. Sinong pod mo dire? Nang magulang ko. Inyo giniya business. Hindi man maka-affect sa imo ang pagbaligya sa imo pag-eskwela. Makay sa mga module man lang, pero kung face-to-face, may mapagabaligya. Okay. Ang pag-answer mo sa module, mga anong oras? Kung mag-abot ka sa balay. Ina-answeran mo dayon? Oo. Tapos kung free ka na, dire ka, wala ka galagaw? Wala. Ay, kabuot. Kay Major, pabuan. Man, gabulig na siya. Halin sang San-O pa sila nag-ubab gabaligya. So, alin ka mo di sa San-O, nagabaligya? Sa Dugay na. Lugay na? Oo. Dire ka mo yung pwesto? Nang sa Bata ka pa lang to. Subong 18 ka na, may migo ka na. Wala. Very good, bumbuan. Tinga, Sa the aman- first. Bombo Grace, nga ama Yes. nagabulig siya sa iya nga magulang haw. Yes, bumbuan. Gabulig siya, Nga no? pa man ko ta siya nga at a very young age nagabulig na siya baligya. So, Major, nga sa kabata pa sang edad mo, gabulig ka na baligya. Pakikinanglan. Kinanglan. Si mama mo kasi papa mo, diin. Sa balay. Si Papa disabled naman. Si Mama na hindi sa pwede ka baligya. Hindi way nasa gabaligya kay naubusa. Okay. Wamuan. So, kinanglan, gid ni Major nga magbulig, kahit naman nga ang mga ginikana niya, no, nagabatsyag man. Okay, ahay. Pero kay sinugid ni una kay mama ya. Yes, wamuan. Hamba ko kay sinugid ni una nila nga baligya ni sa mga kakanin kay mama ya gid. So, kasi nung siya, Major, yung mga baligya, gid inyo, kung kay, o ano nyo lang, ginabakal. Naluto. Amon. Ay, ikaw man galuto? Di si Manong galuto. Okay. Ay, ano nang mga kakanin nga ina Bombo Grace? Ano ni, muwasi ni? Muwasi, bumuan, no? Do kadamo Kag- no? Yes. Do kadamo muasi. Yes, kadamo na bumbuan. Kag may kutsinta man dere, no, ginabutangan ni Major, isang, ano nang ipanawag, lahing? Lubi. No, ara bala babaan, do topping sa babaw, sa kutsinta. Oo. Puto, nag-ibos, kag ano to ho? Brown? Latik. No, may latik man din sila ginabutang sa muwasi to siya. Oo. Dasig lang na maubos, no? Mapaubos na nila? Sa inyo pagbaligya, maubos man sa isa kanila. Oo, kisa hindi man. Depende sa baklanay. Mas, Kasi kung di ba maubos, ginadala nyo sa inyo ba? Hindi. Sa Santa Market. Sa Central Market naman. So, bambuan, Gabi, gabi nga, pagimakas, no? Ang ilan ang ginahimo ni Mayjoy para lang makakita man sang kinawala nila. Kasi So, of course, kung- no, gabulig sa kanan nila. Bombo Grace, kung pandemic, kamusta ila kita? Subong nagmayo or hindi? So, Mayjoy, kay pandemic, subong, kamusta man ang kita? Okay man lang. Kasi Okay man lang. Makabawi-bawi man. Oo. Di temprano kapag gabugta, walas ano, Last stress with jam. nanad ka na. Di mga anong oras ka naman gatulog? Tapos wala yung mga last na ibig. 9 sa naga. Oo. Bumbuan.
Bo kabata pa kanami pamuan kay nagabanat na sang boto bala no Tagalog pa sa Oo. oras ang kaagahon. Role model ni sa mga kabataan, tanawab lang yung mga bata Yes. yung kakatulog pa siya, ya, aga, pagabugtaw. Pila edad dyan sang nagsugod siya bligya? Ilang edad mo sang nagasugod ka balik ba? Sang nagbulos sang ako dahil 17, 16, 17. 16. Sa isang pagsugod mo to baligya, ano gusto mo man? Kung pilit ka na. Hindi gusto man. Gusto yaman. Kay gusto makabulig. Si manang mo na Apakaisa ya mo ano po diya. Ito ka namin. Inspiration aga pa mamuan. Oo. Amo ni Blas sa mga ginikanin. Kabalo ka Bombo Grace. Damo yung mga kabataan subong niya nga ano na lang sa online games na lang balaya mo nang ginaugtasan sa mga ginikanan Bombo Grace. Yes, insakto ginabomboan no. Ato mga ginikanan ti once nga magpadako sa mga kabataan nilalabomboan nga akamba ka bala nga gin disiplina mo gid no. Ang resulta ti maayo no. Kag sa mga kabataan nga nagaano lang mambuan, nagalagaw-lagaw lang daabing no. Wala gabulig sa ginikanan ti magsugod na bulig mambuan. Minsan sa gamay lang nga bagay hindi ka magpasaway no. Bombo Grace. Yes. Kumbaga, gin-make use, kung 16 siya nagsugo, di ba lang pandemic, 2 years, gin-make use ni Mayjoy ang iya time nga sa pandemic nga makabulig siya ya sa iya ginikanan. Yes, pamuan, insakto gid. No, ginula gyud usikan ang tiyempo, no. Bisan nga wala gani face-to-face class pamuan. Kag naga-modular siya, no. Ginatagaan niya man time Japon iya pagtuon. At the same time, nagabulig sa ginikanan niya. So, ang tiyempo bala pamuan, no, samtang bata pa kabalo na mag-value, no, sang time nga tawag. Kung kabalo siya magbaligya, dira, meaning ga-effort siya, kabalo siya kung ano kabudlay yung pangabuhi. So, kumbaga, guided siya Bombo Grace? Yes, guided siya. Kakagwapa sa kay Medyo. Gaintra ka mga miss, mga pageant. Wala. Wala. Gwapa siya pamuan. Oo man, katahom sa iya. So, Mayjoy, anong mensahe niya sa mga pareho niya nga mga kabataan? Kag anong na-learn niya sang nagsugod siya burubaligya dira sa Libertad Public Market, Bombo Grace? Okay. May Joy, ano ang matag mga mensahe sa mga ka-fellow mo nga mga youth, no? Kag sa baligya mo diri sa 2 years, no? Nga 2 years na. Ano man ang imo sining mahampal? Mensahe mo sa mga kabataan. Subong. Good luck lang. Ano? Na Tingin kayo ang may balang mga pareho sa kabataan iya. dyan. Pareho Yes, sa iya, Boan. na-learn niya bala Bombo Grace nga kinanglan mo. Magbaligya, gali iya, or magbulig sa ginikanan mo? Anong mga na-learn mo? Kay ikaw, bata ka, pag abuli ka sa kanan mo, anong ma-share mo sa mga mga kabataan man nga iban? Especially mga kabataan sa mga iban, galagaw lang. Ano? Inspiration ka? No, yan. Sige, ang balang kay kanami sa imo, nagabuli ka sa kanan mo sa amo ng edad. Ano ba? Nahuya Nahuya siya. Ano, sige, hindi magkuya. Para sa mga kabataan. Ang depende man kasi sa mga generation lain naman sa ang una daw. Basta mo nung pag-cape nila sa mga pandemic, ang lagaw-lagaw lang kay boring man. Ikaw yung wala ka na buringan? Why? Why? No? Busy man. Busy. Ay, oo. Tsakto na kay Mayjoy, no? Lainig ng mga kabataan, subong sa iban lagaw-lagaw lang, pero pareho sa iya because nga nakita niya ang kabudlayan sa iyang mga ginikanan, so need niya nga magbulig, Bombo Grace, no? Yes. Yes, kag naka-help gid ni because siya, instead of maglagaw siya, halin sa pagsugod sa pandemic, kung naga-modular or wala naga face-to-face classes, nara siya sa Libertad kung kaagahon kay mabulig siya baligya, no, di ba? Yes, So, Joy, ano man ang imo nga na-learn, no? Nga gabaligya ka di for 2 years. Anong imo na tunan? Nang budlay mong ita-kwarta. Nan, bumbuan. Alin mismo kay Joy. Budlay mangita kwarta Yes. mo nang na-learn niya. Oo, that's why dapat mo gini-value, no?
Yes, no? So, amo na sa mga kabataan ta, samtang bata pa ato na nga paminsaro no, ng mga ginikanan ta nagatigulang man mabuan. Correct. Do kasako gani isang binaklanay sa ila dugay-dugay ubos na ning ila mga ibos nga ini. Gani. Do ka namin man mabuan ang bakal diri Oo. kay tamis pala no, Oo. sang ginabaligyan nila do na ano ko magkaon sang tamis subong. Tamian. Dinamian ka mga ang latik na blakay ka namit sina. Yes, oo. Oo, di bla, ang kutsinta, mga mo sina. So kay kun kaagahon damo ginang nagabakal. Yes, so ang kagina pa do may Sakop mga sila. tao na diri no nga nagakadto sa ila para magbakal. Anong pinakabakal de Major? Tanan man, Tanan. Tagpila ang muwasi. tagpulo ang puto. Pulo ang potos sumuan sa muwasi. Ang kotsinta, isa ka potos do ano or 5 ka bilog. Tagpila ang kotsinta ariyo nakapotos. Nang pulo man. Pulo lang ne. Ang Barato ibos, mo, ah? pilang ibos? Yes, muan. Ang ibos pila? Ang ibos siya. Nag 25, may nag 20. Barato siya no. Nga Oo. nagbarato kay kamo game mo. Ang nagara. Tapos ginabaligya na sang iban, Bombo Grace, gapatong sila sumaymo na 15. Oo. Nagpulo dra kuha nila. Okay. Yes. So, ang latik pilang latik karamit sina. Ang latik tagpila, Taglima ang milo. taglima. Oo. So, mayugid no? Himakas. So kita mo, why ga untat, may nagabakal gid sa ila. Yes, insakto ginabuman pas bala kagina no may ay nagbakal ding interview bata bala si Mami Chavez ginabaligya yaman sa ila nga balay bumuan. So ang imo bala pag imakasumbuan may ginagrasyahan man ang iba no kay diri man gabakal para ibaligya man bala patungan lang. Oo, gani man. Okay. Anyway, Bombo Grace, before ka mag-extra, kamusta ang sitwasyon dira sa Libertad? I mean, gaulan, damo-damo gyapon tawo, no? So bumuan ang tiyempo dire medyo mahangin lang kagula ko may makita nga may gali sa likod ko bituon pero sa tubangan ko bumuan do may galom yang part no. Kag ang mga tao dire di wala gahubas bumuan, mayra nga papuli, mayra naman niya gapaabot para nga magbakal naman sang ilang gusto no nga ano ni lutuon bala bumuan. Okay, sige. Sige, Bombo Grace. Salamat, Gid. Yes, bumuan, live kita diri sa Libertad Public Market ini si Bombo Grace din Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lindo Baton sa unang nga hugnat sa balita gindulong sa aton subong yakaga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Grabe no. Amo na bala no. May mga kabataan hindi man laka, may mga kabataan gitod gahimakas pero subong kada ba na magginikanan gaugtas sa mga kabataan kahit ito ma-online na lang no. Or ma-online, mahampang na lang sa social media, ma-computer na lang. But here comes, no, kabay pa mga inspirasyon atong interview naton sa 18 years old. So good siya nga nagabulig. Umalin gid make use niya ang time na during the pandemic nga instead of kunano dang himuon kay naboringan, maupod siya tumaligya sa Libertad Public Market kay naga-modular sila, no, kanami, no. Abalgan ni Sir Eric Sayon bomboan basta gamay pa lang tuduan mo lang sang maayo no ti maayo gid no ti tsakto hindi kumbaga makitaan pareho kay Major nakitaan niya nga kabudlay gli mangita kwarta so meaning i-value niya na nga amo ni gali kabudlay nga mangita kwarta amo ni gali kabudlay nga nagabaligya ka kay kun hindi na maintindihan sang imos ni nga bata ti basi kun pero gusto lang siya di ba. So, amo man ang natudlo sa mga kabataan sining nga pandemic nga instead of terata sa panimalay ti kung pwede pa man ang kita makabulig sa aton iyang mga ginikanan no nga makabulig kita para nga maka-survive. Kining kay Major yan iti syempre hasta magdako siya sa ulihi yati makatapos siya mambal siya nga i-value niya gid kay amo ni gali budlay mangita kwarta no. Ay, subong mga kabataan, nagkapangalot-kalot na lang ni iba ng mga ginikanan kaya ato to sa computeran ho. No? Or ato to sa kundiin-diin. Hindi kakabalo, kali kay galinagaw na. No? Apisar iyang pandemic. So, muna yung mga kabutan. That is why subong, inadusok gid gani sang Department of Education ang pagbalik iya mga kabinan sang face
face-to-face classes sa aton. No, ti pabor ka mo sa iban nga mga ginikanan ti sa kainan interview naton dito sa Libertad at ipabor siya no sa face-to-face classes no sa pagbalik sang face-to-face classes kay budlay gid no duway gid kuno may nabala ng mga makbataan budlay sa ila nga magtuon mag-adjust amo man ang ginhambal ni Major no siya na lang ga matumato although at least matuduan mong bata mo nga maski sa kabudlayan sang sitwasyon niya ti kinahanglan ma-learn siya sa iya kaugalingon pero mas bintaha gid no mas ma-intindihan nila ang ilang lesson kung ara ang mga teachers nga mag-guide sa face-to-face classes no so that is why nga kalabanan nagadali naman gid iya sa face-to-face classes no so we'll see sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo kadamo na sa mga eskwelahan subong in fact sobra na 4,000 4,000 pila 300 public and private schools nag-offer sang basic education nationwide are currently holding sang face-to-face classes. Amo ring ginhambal sang Department of Education. In fact, we have 16 here in the province of Negros Occidental. And apat man ka mga eskwelahan diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Kay sa ginpatigayon nga laging handa public briefing ni Education Secretary Leonor Briones along with other DepEd key officials naghatag sang update sa implementation sang limited face-to-face classes sa public and private schools amid the coronavirus disease pandemic. As early as February, meaning sang tinalikdan nga bulan sang Febrero, ang hambal din ni Secretary Briones kami mga eskwelahan na nga gin-allow agod nga ginpahanugutan nga i-implement ang limited nga face-to-face classes sa mga lugar sa idalom sang alerts or alert levels 1 and 2 sa idaloman sang expansion phase sa sininga programa. Sang Feb 22, ang DepEd nagambal nga may mga 6,145 ka mga public schools nationwide that have been deemed ready nga magpatigayon sang face-to-face classes based sa criteria set sang DepEd kag sang Department of Education. So ini nga mga eskwelahan gin-assess kag gin-evaluate gamit ang School Safety Assessment Tool o kung SSAT. Kay man, for a school to be allowed to implement sining face-to-face classes, ang patakaran dere, no? It should be secure, or rather, it should secure permission halin sa LGU. First, LGU gidyang ma-decide, no? Kung okay bala. Before ang mga learners i-allow nga mag-participate sa limited face-to-face classes, dapat may written consent man sa mga ginikanan. So, kay kinanglan mag-comply sa DOH nga protocols. On the part sang DepEd kag sa eskwelahan, dapat mangin friendly towards face-to-face classes. Ang criteria, among others, were used to determine sang readiness sang schools participating sa face-to-face classes. So, data provided sang DepEd Assistant Secretary Malcolm Garma nagapakita nga mayara na sa 4,239 ka public kag 76 o 76 nga mga private schools that have already started sang implementation sang limited face-to-face classes as of March 1. After sang pilot study nga ginapatigayon from November to December 2021 was completed, as early as February of 2022, ang mga select schools nga located sa mga low-risk areas ginpahanugutan na nga mag-participate sa expansion phase sang face-to-face classes. Ang number of schools nga nag-implement sang face-to-face classes nag-ilis ni everyday since
nga ang local DepEd officials, including man ang regional directors, have been authorized to make decisions on matters related to in-person classes in schools sa idalom sang respective areas. Okay? So, amo ini siya ang pinaka-latest nga update. That's why nga ginapamangkot ta earlier ang mga ginikanan or even the students kung okay na bala. So, kalabanan, subong mabatian mo man sa mga ginikanan nga, balik na. Face-to-face kay budlay gid kayong module. No? Timayo na nga mag-guidean kay matudluan in fairness man. Kaya may nga ginikanan niya. Busy pa man lang nga makakita sang kinawala nila everyday. Pero kung sa eskwelahan niya, at least matutukan sang teacher, matutukan iya sang manunudlo, matudloan. No? Although may mga advantages man nga nahatag sa ato ng pandemic. Pareho na, just like na example kay na earlier, si Mayjoy, isa ka estudyante, no? Senior high student, sang pagsugod sang pagsugod sang pandemic, kay why siya nagabalik sa eskwelahan, bulig siya bulig siya sa ginikanan niya sa libertad. Pamaligya to sang mga mga kakanin kung tawgon para makabulig. Kaya because nga hindi na makagiho iya ginikanan, no? Sa may disability nga amay, ang iloy ti mulo masakit, no? Ti siya na lang kaga mga utod yang nagabinuligay. So man niya ti mo amo ni gali budlay mangita kwarta. So that is why no tuduan man siya nga gin-make use ya ang time niya during the pandemic nga ay ari gali may pwede ako ubrahon. So sa kay Mayjoy budlayan man siya pero ginatudluan man na siya at the same time nga asang sense of responsibility bala nga ay amo ni gali dapat kong himuon. Kaya again may mga kabataan nga daw ay lang man as bungog nila ya. No? Kung anong mga kabudlayan sang iya nga mga ginikanan. So muna ang bentaha, pero again, ang disbentaha because hindi ka makalearn, pero mo nga sa mga teachers at least, matudluan mo man ang mga kabataan nga kung may matabo nga mga worst case scenario on your own, makabalo ka man paano magtuon. No? So, amo na, may bintaha kag disbintaha nga ginaduluong sa aton iniiya nga pandemya. No? Sige. Sa mga kabombo naton, mapos kita iya mga kabiran for a while, pagbalik sa aton iya nga palatuntunan. Pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita, aton iya nga diskusyonan, diri sa aton nga palatuntunan, sa aton iya nga pagpangalagad, ang ginatutukan sa karon, no, sang bugos nga kalibutan, ang Russia-Ukraine conflict. Ang invasion sang Russia sa Ukraine. So, sige sila peace talks. May ikaduha na gani nga round ang peace talks. Pero, gabinumbahan na man to gyapon. Way man nagauntat ang Russia sa panakop, sa pag-invade, sa pagpamumba sa Ukraine. Ang bagay naton way gid daog perde gid tatanan sini. No. Gabulig na ang iban nga mga kapungsuran. Iban nga mga pungsod tiga kondenar, including ang Pilipinas nga nagaupod sa condemnation. Although may iban nga aside sa Russia, may apat ka mga kapungsuran nga nagapalakpak kag nagadayaw sa ginahimo sang Russia, didira mo lang makitaan. Nga majority ka condemned gid, which is means dapat binagbinagon gid niya sang Russia. Nga kung ano ang halit nila nga ginahimo. So, ini-diskusyonan naton, no? Kag anong inyo man nga point of view sa mga tagpalamati naton. Hello, dira sa mga utod naton sa Ukraine. Pwede ka mo kapareser sa aton, kaya po monitor ka mo. Or dira man, mas mangin sa Russia, no? Kamusta na kamo dira? Mga utod naton nga mga Filipinos. Kag kung sadiin man kamo iya nga bahin sang kalibutan. Kay kabalogid kita, ngang epekto sini, hindi lang niya sa, ang inaway nga ini, hindi lang niya sa Russia kag sa Ukraine. Pero worldwide na gidya, no? Grabe ang epekto sini. Diskusyonan ta sa aton nga panumbalik. Daling kida, standby.
Bombo Radio Bacolod. Fast Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Fast Radio Bombo. Okay, sige. Balik na sa ato nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. 6 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 saga. So sa mga kauturan naton kay sa ato niya nga mga kabombo parayon sa ato niya nga palatuntunan sa ato niya nga pagpangalagad kay parayon ninyo nga kaupod Bombo Ann Sindol Sorilia. Ari anay diskusyonan ta ang United Nations General Assembly nga ginpatigayon kung sa diin no may votation dere nga nagluntad sa pila iya ka mga kapungsuran. Feel free sa mga kauturan to. Anong inyo sa nga reaksyon, anong inyo sa nga opinion, no? Sining nagapadayon nga invasion, conflict subong sa tunga iya sang Russia kag sang Ukraine, no? So ari, mang sa General Assembly, makitaan mo gid ni sinong pungsod diya nga ati pareho thinking sa Russia. Sino nga pungsod ang wala panindugan, no?
nag-votation agud nga i-reprimand ang Russia sa pag-invade, sa pagsakop sa Ukraine. Kag nagademand nga ti dapat ang demands dire nga maguntat na ang inaway kag i-withdraw na ang ilang military forces. Amo ni siya, no? Sang i-withdraw nila abi ang sang Russia mahalin atos laya sa Ukraine. So ang ining nga resolution, no? So amo ni ang ila sining subgin suportahan, no? Again, ang United Nations General Assembly, no? Kung sa din ang votation agud i-reprimand nga ang Russia sa nga nag-invade sa Ukraine kag nagademand nga ang maguntat na sang inaway kag i-withdraw na nila ang ilas nga military forces. So sini nga resolution ginsuportahan ini sang 141 sa mga nagtambong sa assembly over sa 193 members. Again, sa 193 ka mga miyembro sa United Nations, sa sininggin patigayon nga General Assembly, 141 are in support sa sining resolution, no, nga i-reprimand ang Russia sa pag-invade, sa pagsakop sa Ukraine, no, kag mauntat na ning gamo kag i-withdraw ang military forces. At least, no, diri mo nakitaan nga sobra pa sa majority ang nagambal nga untatan na. Hindi insakto ang ginahimo sang Russia. Nga ginpatawag ini nga sesyon sang UN Security Council while Ukrainian forces battled to defend the port of Kherson sa pangatubang sang airstrikes kag devastating nga mga bombardment nga hundreds of thousands of people ang mga naglalayas na ganiya. Imagine ba samtang nag-assembly. Sige man gyapon ang mga pagpamomba, ang pagpanakop. Ang ining text sang resolution, no, ang aggression, ang Russia's aggression against Ukraine. Sila gyang aggressor, no? So, the last time nga ang Security Council convened sa isa ka emergency session of the General Assembly way back was in 1982 pa, according to the UN website. Imagine bala, very rare lang ning mga amuni nga sahi sang emergency mo. So, diri mo yan nakitaan nga ti mayara, very rare. So, isa ini ka importante gid because again, ang epekto sini Abi sa ilinaway Bombo Anthony sa mga kabombo naton, hindi lang niya between Russia or Ukraine, pero sa bugos nga kalibutan. That is why nga threatened man ang United Nations. Kag imagine very rare, 1982, ti ano na kita subong Bombo Anthony? 2022. Pila na kadekada? No? Pila na kadekada ang nakaligad. Imagine. No, 1982. Sobra na 30, 40 anyos na, Bombo Anthony. Kaya ang 1986 sa subong 36 ka mo. So 82, 83, 84, 85, 86, 40 years ago. Amo ni siya kalawig nga nag-convene ang Security Council. Susubong because ni sang aggression, invasion sang Russia sa Ukraine, liwat sila nga nag-convene. Convene. Kung may 141 ka mga countries in support sa condemnation, no, sa sining untaton na ni ang inaway nga ni, no, ma-withdraw na sang military forces sang Russia, 141 out of 192. Mayara pagid nga mga pungsod nga nagasimpatize pagid sa Russia. Bisa to hindi mo maintindihan, no? Nga nagasimpatize ka mo, isa lang ka mo ka-thinking. Gusto nyo gamo? Gusto nyo ilinaway? Di syempre, Belarus, isa na dira.
joined, no, sa Russia nga which has served as a launch pad sang Russian invasion forces, di ba? Bulig ganiyang Belarus sa ilaya mo, given. Because tituta kaya sang Russia. Eritrea, ari yung North Korea, ho. Gaplakpak ka man. Syria, no, nagaboto sila ang Belarus, ang Eritrea, ang North Korea, kag ang Syria, they voted against the resolution. Tapos, may man niya countries sa Bombo Anthony nga wala panindugan. So, basically, may 40 kay 35 countries, including China. At mayo-ayo na lang. Kaya binaton gani ka ang China, kapabor gid mo. Pero, knowing nga nag-abstain ka mo, why ka mo panindugan, wala gali ka mo yung kondenar, wala ka mo gali kasubo. Meaning, may 40 padre sa pihak yaho. Nga wala panindugan, 5 na nindugan nga, no! Feeling nila yung sakto ang ginahimo sang sang Russia sa Ukraine. But there are 35 countries nga nagapabor. Or rather, 35 countries nga nag-abstain. Although ang ining General Assembly resolutions, hindi man siya binding, pero mayara na siyang ginatawag nga political weight. May bugat man eh. Kay nagasimbolo ini siya sang symbolic victory para sa Ukraine kag pag-increase sang Moscow's international isolation. Even ang ally sang traditional allies nga sang Russia nga Serbia at least they voted against. No, wala sila ya nagapabor sa ginahimo subong sang Russia. No? So, as of 141 member states ng United Nations know, sa dire, no? Gahambal ning 141 members nga, this is a threat to the security of Europe in the entire rules-based order. Amo ning ginambal ni US Secretary of State Antony Blinken. US Ambassador to the United Nations Linda Thomas-Greenfield, hambal niya sa assembly nga ang Russia was poised to intensify the brutality ng sining offensive kag urge members to hold Moscow accountable sa sining violations of international law. Nag-incite na diri ang Russian troops moving heavy weapons sa Ukraine, including cluster munitions and vacuum bombs, mga bomba. No. This is, samagani diri, nasa United Nations. This is an extraordinary moment. Ang inambal rin ni Ambassador, US Ambassador to the United Nations, Linda Thomas-Greenfield. Now, at more than any other point in recent history. So, gina-challenge gidri ang United Nations. Suno sa iya. So, that's why hambal niya, vote yes if you believe UN member states, including your own, have a right to sovereignty and territorial integrity. Vote yes if you believe Russia should be held to account for its action. So, 141. So, 141 ang nagapabor. So, we'll see kung ano ang mangindugang nga mga developments sini sa aton iya nga mga kabombo. Because kalabanan, and of course, no, kita diri sa Pilipinas, na-include man kita nga may panindugan man in fairness. Kay kung ikaw ya pungso sa siniya nga sitwasyon tapos wala ka pa ya panindugan or maapin ka pa ya sa Russia, worst. No? Ano lang na siya eh. Very ano lang na sa logic ba lang nga kita mo ang isa ka pungsod, ginabomba, ginapaarakan to sang bomba, no?
hindi siya ya reasonable kag justifiable just because mahambal si Putin nga ti kay mahalin ka mo sa amon, mapamiyembro ka mo sa NATO. No? Ti bombahon namon ka mo. Ti, you have to remember yung Ukraine niya. Kumbaga, may kaugalingon na sila nga pang gobyerno. Independent sila yung country. Ti kung hindi na sila sa Russia, kag kung nadala man to sila ya abi sa NATO to sa Amerika or sa West, ti ila na iya diretsyo. Ti nga punggan mo haw. No? Kag worst, pwede man niya punggan mo yang verbally or pamiting ka to sa ila. Ang worst, bombahon mo. Oh. Ti kung ikaw pungsod nga nagatanaw sina, mapabor ka pa sa Russia. Very unreasonable, very unjustifiable. Maski hambal ta gani, maski may rason pa ya si Putin, mambal siya nga, iti kay mga man kami, kay basi kung kami naman sunod ka magmembros nito, kami naman ding targeton. No. Hindi ya pwede yung kung ikaw ya maayo nga leader, kag may konsensya, kagagat panulog, gatulok ka sa welfare, mamumba ka, because kabalo ka, hindi lang niya ang Russia, or rather, ang Ukraine ang maapektuhan, bugos ang Russia, ang mga ordinaryo, ang mga tao, nga way man nga ni kamuwang-muwang, gusto lang nila mabuhi sa kalibutan, kag ang iban pa nga mga kapungsuran, kita tanan. Tanawab lang pag saka sang presyo sang gatong. No? Di bala? So, ka-very wrong, gid. Maski ano pa. Iban, hindi tama insindihan nga mapin pa ya sa Russia mo. Sa amuna ni nga hugada. Dumambal ka pa nga, timirisin niya na, kay halin-halin siya sa mga sailot sa piyak. Hindi. Are, karon kay bombahon ta, nakapanginlaman ka mo. Pilosopo na iya, no? I mean, nano na yung klase ka thinking man. Kung subong nagadugo ang tagipusoon ta nga mag-interview ta sa mga utod ta to, nga mga FWs nga to sa Ukraine. Tapos hindi sila kahalin. Although there are those, subong may mga gabiyahe padulong sa Pilipinas, may 17 mga FW, mayon yung nakapauli sila ya. But there are the OFWs, just like sa interview naton kahapon, si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ba niya, hindi na kami di kagwa. Di parte na lang ning amon pangamuyo. Ang supply tuod, subong may supply kami sang pagkaon, balikan tang patrol bomba Anthony. Pero, why kami kabalo kung asasan ni siya? Kung magsigi-siging gamo. No? Panago lang kami nga panago. Ti ara siya sa iya nga employer, hindi naman siya kahalin. So, ang ginapanumdum nila, maski ato sila nga bukid nga bahin sa Ukraine, pero kung may nuclear bomb na nakong tawgon na nga may palupad, abi baw pahilayo lang. Ti maanos la? Ti patay kami tanan if ever. Pero, again, kabalogi kita sa power of prayers, no? Even prayers can move mountains. Kumbaga, amo to lang gin-share gani sa aton kahapon nga. Hambal sang isa ka soldado from Ukraine. Nunya gapati kami nga importante ginang prayers kay subong matchag namon do gina shield kami, nangin invisible kami. No? Ang enemy do hindi makikita sa amon but kabalogi kita kun ano nakadamo subong ang kalamatay, di ba? Sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, why gijaya untat? Hamakon mong Russia, nagpaulan niya sang pila, 400 ka mga missiles mo sa Ukraine. Grabe, no? Hindi gijaya amo nga paulanan mo gidman. Just because nga hindi ya sa imo, whatever it is, ano pa dayang rason. Pero kabalikan nga balon mo nga do, dayawon mo pa kay kabalo ka, damo nagakalamatay subong, maski ang mga ordinaryo nga mga civilian. No? Sa karon ang latest to mayara sang air missile defense system ang Ukraine nga nagapabilin nga viable, intact, engage. Pero syempre ka paulan niya missile ya ang Russia although nga ti, gamba lang Ukraine ti, ang air superiority ya, kuwa gidaya sang Russia mo. Nga may mga lugar nga may ara sila sa control subong. Ang sa speech ganin ni Ukraine President Volodymyr Zelensky
sa European Parliament ginaragway sini ang kumbaga bla sa Tagalog pakalunos-lunos, makahalanusbo, no? Kung sa aton pa, makahalanusbo nga trahedya nga gintuga sa pagsalakay sang Russia sa ilang nga pungsod kun sa rin duha ka mga missile ang nag-igo sa ikaduha sa pinakadako nga syudad sa Ukraine nga naging kamangdanan sang pagkamatay sa madamo iya nga mga tawo. Grabe, no? So again, hindi ginadalayawo ng Russia. Even if may ara kamo sang kaakig sa presidente kay nagpadala-dala siya or sa NATO, sa Amerika, kung ano dira. But that is a very unreasonable and very unjustifiable nga mamumba kang mangyera ka kag malamita ang iban iya nga tawo. No? So that's why amo na lang ng aton bala nga kasubo, ang aton nga sa mga nagaka-emotional ka man because makitaan mong sitwasyon eh. Kung tarawon mo subong hala ang Ukraine depensa lang sila nga depensa mo. Ang Russia ya lusob lang yang nga lusob. Do sa ano bala na kasakit? Mga utod ta panago sa basement ng mga Filipinos upod ila employer. Mera iban ka sala-sala, masakay sa train ka, bali Ma'am Joy ka po na may dala pa bumbuan nga langgaw, makakala ula ang langgaw sa train. Manan nga nadala, nambal siyang Filipina nga nadala ko man yang langgaw nga ni man. Doon nag-adobo lang ko, kulang na lang ni manok kag maka-adobo ko de. O mapaksiw ko na de. Meaning, nagasala-sala na sila. No? Meaning, nagasala-sala na sila kahit siyempre sa sitwasyon. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Or rather, sa piyak nga linya, sikero naton, si Bongbong Gracelyn Lobaton, sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton sa bungyang Bongbong Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Mamuan duha ka mga lalaki ang pilason matapos nga luthangon sa isa ka birthday party sa Banwasang Murcia. Mamuan ang mga biktima amo Sanday Arnold Saldo, 36 anyos, kag Romel Tavara, nagaedad sang 30. So mamuan mga pariyos sila sa residente no sang Purok 4 Barangay Minuyan no sa Banwasang Murcia. So si Saldo Bomboan ang madamo sang pilas nga naangkon samtang si Tavara ang hindi man no hindi madamo ang iya sa na agong nga pilas so naigo lang ni siya posible mga isa lang ni kaigo kag ginalantaw Bomboan nga apat ka mga persona no naligar apat ka mga persona nga armado nga nagkadto sa isa ka birthday party kag ginuthang si Saldo no si Arnold Saldo. So Bomboan sa initial nga investigation sa atong mga kapulisan samtang nagapatigayon sang pagparty no ang ining mga biktima didto nagsulod ang mga armado nga lalaki kag gulpi lang ng luthang kag palagyo sila sang nakita na nila nga naigo na sa madamo nga sa nga bala ining si Arnold Saldo. Grabe Bongbong Grace no. I mean may mga amo na lang gid na may masulod tapos gulpi lang luthangon ka. Do ka amo na lang gid nga kasimpleng kabuhi sa tawa mo na lang gid kasimple manglutang duway na hadlok-hadlok. Yes, Moan, wala na gid subong pagpangduha-duha no ang pagpangluthang o kung patay sa mga tao bala no especially kung may mga may mga atraso kabala nga tawag. So on pa ni sang Murcia PNP kung ano ang motibo no sa pagluthang sa mga biktima babaan. Gani man kung kilala to nila or anong atraso nila nano ini may involvement na naman liwat sa illegal nga droga kaya mo nang kasami Bongbong Grace mo kung mga kalasapwan kung mga ginlutang ang pamangkot dayon may involvement sa illegal nga droga. Amo pa nababuan ang aton nga kuhaan man information kay kalabanan nga daan droga na lang ning rason no sa pagluthang o kung pagpatay sa mga pila ka mga persona Bomboan. So mayo lang kay wala man may na involved pag no iban nga persona nga sa ka birthday party Bomboan. So Bomboan subong no naga-ulahan dire no. Ando kadamo lagi sa Talithe arita diri sa public plaza sa isa ka madamo or mga dabong bala nga kahoy no pasilong kag
aton sining mga kauturan ang padayon ang pagpanglimpyo bisan nagatalithi bambuan. Okay, so meaning pulo panalitin ano ni magwa ni subong sa hindi man gid siya syado kakusog. Ang talithi bambuan kusog no do maano nagid mabubo nagid ang ulan nga tawag. All right, sige no. So sige, at least may idea mga kauturan ta kung magwa man is mga tagsa iyak mga panimula hindi ka kasugi ka sigurado sa tiyempo. Maulan, matalithi, mauntat, no? Yes, bambuan. So ano lang balo lang sa gahapon sa mga panaming no kay base karon nga adlaw magatag-iti naman mabuan ang init. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, bambuan. Ini si Bombo Grace in Labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa dugang iyang mga balita gindulong sa aton subong iyang aga. Diri sa aton iyang panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Dugay-dugay gani. Yari naman iya mga kabinan ng aton iyang mga sister stations, no? Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga patigayon sang region-wide tie-up sa subong iyang aga, no? Ang aton iyang flagship station ang Bombo Radio Iloilo. Subong man ang aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Ibaloon taman ang ila sini iyang mga nagapanguna nga mga balita, no? Sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo. By the way, sa mga biyahero bala basi matingala ka mo sa gihapon kundi alert level 1 ang syudad sa Bacolod kun diri kaya no sa alert level 1 ang Bacolod alert level 1 ang Negros Occidental is alert level 2 kun diri kaya mag-travel inbound travel ka nga madiretso ka sa puerto sang Bacolod way problema kay vaccination card naman ang ipresentar mo debla kay halin pa man sang nag-alert level 2 kita legad nga bulan amo man sa gihapon but kung sa airport ka, kay since ang province of Negros Occidental, naga-require sang S-Pass tungod alert level 2 sila, no? Kagyapon, masulod kagyapon, ma-apply kagyapon na S-Pass. So, meaning, pag sulod mo dira, no, sa, kung sa maskis taga Bacolod ka, kay maablabay ka sa airport sang probinsya, at may requirement nga S-Pass. Pero, approve naman na dayon, Amo na ang pila iya sa mga clarification, kay may mga biyahero sa gyapon kakatingala nga ang alert level 1 ang Bacolod may mga ulo S-Pass pa ini. That is because no sa mga pamangkot naton yung mga kauturan nag-inquire no. That is because nga galaba ang airport is nahamtang no sa silay nga sakop sang probinsya sa Negros Occidental. Pero walang problema. Subong tiara naman lang na sa internet, it's downloadable or ma-apply ka dira. Pag-apply mo approved man na dayon, no? So, pero again, yara kita iya mga kabinan sa alert level 1, no? Amo nang status naton subong is alert level 1, no? So, yara nagikita sa ginatawag iya mga kabinan nga new normal. So, kalabanan man sa aton is vaccinated. That is why nga earlier ang aton iya discussion is ang pagbalik sang face-to-face classes kay mga eskwelahan subong gina-ready na, no? Para iya sa pagsulod sang nga magpatigayo na sang face-to-face no classes kay again nationwide sobra na 4,000 ka mga bulutuan and may mga madugang pa ni no and for sure tapuson na lang gini ang school year nga ini and sa masunod iya nga rather sa suning masunod sa pagbukas abis ang klase let's say August naman liwat or July so for sure no mga estudyante, balik na iniiya mga kabiran sa mga eskwelahan. Kaya di mayara man isang mga pagsulundan no? Ginaplastar iya ang Department of Education sa sining pagsugod iya sang face-to-face classes. Nga, syempre, number 1, pa-vaccine taton yung mga kabataan, pero subong ka dasig yung vaccination sa mga kabataan, no? Dasig lang ang vaccination sa mga kabataan subong kumparar mo balaya sang una. And of course, ang mga eskwelahan, dibla, may ginahimo ni siyang isolation or quarantine nga facility. So, since nga, wala naman ganyan nag-quarantine, subong kaya ang kaso naton. In fact, ang bulletin sang Department of Health, Region 6, no, single digit naman lang niya ang Bacolod City. So, meaning, hindi na amuna kadamo iya mga kabiran ang kaso. That is why ganyan mo nang ginambal nga inano man nga
patapos na yung COVID, nagsulod-sulod pa na iya ang kinagamo sa do hindi gid mawadaan no sang gamo kumbaga bla problema nagsulod man niya yung gamo sang Russia kag sang Ukraine no mga OFWs naton nga mga kauturan may help desk diriya sa may syudad sa Bacolod nga handa man gani no nga magbulig para sa mga utod ta nga mga OFWs nga luyag magpangayo iya bala sang bulig kung magpauli sila diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, nag-meeting naman sila although hindi pa nila ma-account kung pila gid ka mga OFWs ang taga Bacolod gid, no? Pero if in case kay syempre mga OFWs ta mga utod ta ang ila na gina-worry kung nga ang nagapabilin sila nga hindi iagyapon nga magpauli diriya sa Pilipinas nga ang option nila yung pabilin to apisar nga puwerte kagamo, that is because nga syempre napanumdum na nila ang welfare sa ilang pamilya, kung paano na lang, kung wala sila sang sweldo. Why sila sang may ipadala sa ila sininga pamilya? That is why nga grabe, no? I-risgo ang kabuhi para sa pamilya. That is why mga OFW, taniho, mga modern day heroes ni naton, no? Dako maning nahatag sini, contribution sini sa aton iyang ekonomiya. Kay damo kita mga utod yung mga FWs gapadala diri sang kwarta sa Pilipinas, padala sila sang kwarta para sa ila siniiya nga pamilya. Bombo Anthony, yari ng aton iya nga mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas, no, para sa aton nga patigayon sang region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radyo Iloilo, subong man aton mga sister stations, Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning! Welcome and good morning, Bacolod. Bombo Lindsay. Welcome and maayong aga sa imo, Bombo Lindsay. Bombo Radyo. Maayong aga man, bumambuan. Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Do kare, di naman gid ang syudad sa Bacolod or manginang province of Negros Occidental, Bombo Lindsay sa face-to-face sa classes. Kaya mo nang ginasigilanunan subong, no? Base man sa interview naton sa Committee on Education Chairman sang sanggo niyang panlunsod sa syudad sa Bacolod, may meeting na sila sang tinalikdan nga adlaw kag ginapat-pat lang gid kung ano ang mga pagsulundan nga himuon no para nga magbalik man ang mga kondisyon para nga magpatuman or mabalik ang face-to-face classes no diriya sa amon man sa may syudad sa Bacolod. In fact, sa biyak nga bahin, so no, kay Councilor Reniceto Novero nga gina-account man nila kay may mga unvaccinated pasigyapon nga mga teachers pipila lang man ini. In fact, may mga teacher gani nga nagaprotesta kay hindi sila pagpasudlon sa eskwelahan kay unvaccinated sila mo, no? Pero gina-account although due time naman ang mga porsyento, no? Suno dire sa konsihal ang wala nagpabakuna nga mga teaching personnel nga wala pa iya nabakunahan, no? Mayara 133 mga teaching personnel ni sa bugos na ni nga Bacolod and may 54 nga mga unvaccinated nga mga non-teaching nga mga personnel. So, amo ning mga pasubong ginatutukan pa sa karon at the same time, ang quarantine facility bala pagasaradaan na gini kundi ginagamit ning mga eskwelahan kiti subong jutay na makatama ang kaso, no? Duway na gid kay pwede na ang home isolation, no? So, because ready naman ang mga eskwelahan para sa face-to-face classes. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, ginpapanaugan sang dismissal order sa pwesto bilang assistant provincial administrator sa Negros Occidental Comprehensive Health Program Division. Si officer in charge niya siya before, Maria Mina Pellejo. No, sang tinalikdan ini nga Webes or February 27. So sunod diri kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr., ini may kaangtanan sa ginapangatubang sini nga kaso nga grave misconduct kag gross neglect of duty. May kaangtanan sa napamatud-an nga discrepancy sa pondo sang NOCHEP, no? So dismissal gid ni, no? Ang ginpapanaog kay mayara sang 10 million, no, nga amo ni
may balayran pa ang probinsya nga 10 million sa mga ospital kasubong man sa mga bulong ti amo ning hindi ma-account. That's why nga gina-filean kaso, so dismissal order no ang ginpapanaog subong sa iya. Kagara pagid papanaugan man sang 60 days nga preventive suspension ang duha ka opisyal man sang Provincial Human Resource Management Office bangod sa ginaaligar pagtamper man sa mga opisyal nga dokumento kung sa din ginislan ang pangalan sa mga empleyado sang probinsya sa Negros Occidental nga ginatagan na sang permanent status. Di madumduman nga sang damlag lang ginreklamo sa mga katapos ang Progressive Alliance Capital Employees anay pinuno sang opisina ni Attorney Annabel Palik gani ini ang naghalin naman iya sa pwesto. Amo ni so far ang mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Sige, balik-balikan ta lang ang Bombo Radyo Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. May interview kami dito sa may bahin sang Ukraine. Kamantigin kamusta namon ang aton dito nga overseas Filipino worker kon OFW sa may pungsod sang Ukraine. Kag sunod diri sa aton nga Bombo International correspondent nga si Ma'am Melissa Frias nga ginsilin niya nga makabig nga ti maswerte man siya sa gihapon kay man ang iya nga employer is isa ka diplomat no kag ginapahayag pagit sinidiya kaway sila ginapabayaan no sang iya nga amo sa sininagapadayon sa karon sa tunga sang giyera kag sa giyera sang Russia kag nagapati ni siya nga damo pa sa gihapon sa mga Filipino didto nga ti iya nga nahibaluan nga nagpabilin pagiriya no sa Ukraine pero wala nga why sila sang masakyan no padulong sa border sang amo nga pungsod. Kag ginatatap man sila sunod diri sa iya sang maayo no sa pag-abot sa border na nga padulong sa Poland man o kon sa iban nga bahin para makagwa lang sila sa pungsod sang Ukraine. Kag indugang pa sini nga do halos nasakop na tanan sang Russia ang syudad no sang Ukraine kay man ang mga individual nga wala sang passport ang ginatugutan man nga makasulod sa pungsod sang Poland. Sa dugang namon diri nga balita sa amon diri nga probinsya sang Capiz ti ang kaso no ginapasaka gani ni Mejorada no ni Boy Mejorada sa kay patok sa kay Mayor Ronnie Darivasa ang dismiss ini may kang tanan no sa ginapahayag no aligasyon ni Mejorada nga may ang imbulbado no ang alkalde sa syudad sa sining investment scam nga nagkahinabo diri sa amon nga syudad sang Rojas. Kag sa dugang namon pagidiri nga mga balita, ang basura ginareklamo dira sa may bahin sang Barangay Tanzazur sa Banwa iya sang Panay kung sa diin baw ang ila dito nga isa ka sityo, ang sityo Ilaya sa nasambitan nga barangay gintinumpukan sang mga sinako nga basura. Ay wala naman may mahimo ang ilang nga barangay kapitan sa interview diri sa Bombo Radio kay Kapitan Lilibeth no Bilyones nga tisuno sa iya ginpalabot ni sila nga LGU pero waay sa gihapon sang solusyon. Kay man nibaluan to nga ang Banwaya sang Panay masami ni siya nga ginareklamuhan pag-abot sa proper disposal sang ilang basura. Amo lang na so far mga balita diri sa amon nga syudad kabugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Damo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Si mga dalagkuan namon diri nga balita sa amon diri sa probinsya sang Aklan Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay
kahapon to sa ikaduhang adlaw siyang pagsaulog sang Fire Prevention Month. Baw may nailista to nga dako nga sunog sa may isla sang Boracay nga nagabalor ang initial nga danyos sa sunog sa amon nga Bureau of Fire Protection sa Boracay nagalabot sa 2 million pesos. Ini nga residential area no nga nasunog dira sa may sitio Bantod sa may barangay Manok-Manok sa isla sang Boracay. Sunog sa amon diri nga BFP Boracay mayara nga DC7 ka mga panimalay ang nahalitan kung sa diin 14 ang ginakabig nga totally damaged kag 3 ang partially damaged kag ginapabutyag kalabanan sa mga struktura sa nasambitan nga lugar himo sa ini nga mixed materials. Sang mga nagligad man to nga mga tinuig no 2019 mayara man dira nga na-record nga sunog kung sa diin madamo man nga mga kabalayan ang nasunog dira sa nasambitan nga area. Tanto ang amon diri nga BFP sa Boracay kay man medyo malisod to kadtuan ang area no maintok to bala ang dalan nga pag-aagihan sa fire trucks wala gid ni kasulod to ang fire trucks sa nasambitan nga area. Nagbulig na lang diri ang mga volunteers no ang mga fire trucks sa mga dalagkuan nga establishmento dira sa may isla sang Boracay. Based sa initial investigation sang amon diri nga BFP Boracay sa ila to nga pagpangusisa ginapabutyag ginag-umpisa ang ini nga kalayo sa isa ka linya sang kuryente nga nagsiglab kag nagtapik sa mga kabalayan. Subong covered court ang mga pamilya nga apektado sang amuni nga sunog. Sa Boracay ginapabutyag no sang amon diri nga Boracay Interagency Rehabilitation Management Group or ang ini nga BIARMG nga gintawag nila nga malisyoso ang artikulo kag litrato nga nagwa bala or nagkalit sa social media may kang tanan sa paglutaw sang ini nga mga lumot sa baybayon sa isla sang Boracay. Sabig sa ginpagawa nga official statement no pinaagi sa DNR EMB Region 6 kag ang General Manager sang Boracay Interagency Rehabilitation Management Group kay Martin Jose Despe nga nagpatigayon insigida sila sang quality testing sa strategic station sa bilog nga isla sang Boracay kag base sa official quality report ang fecal coliform level sa front beach yara sa 8 mpn per 100 ml sang January 2022 kag 11 mpn per 100 ml sang February 2022. Inigin kumpirma ang resulta nga ang tubig sa Boracay sa front beach naabot ang ginatawag nga water quality standards kag luwas nga mapaliguan Bombo Radio Wasam Visayas. Ang presensya sang lumoto ginakabing nga sang natural phenomenon nga nagalutaw every summer period sa nagakalain-lain nga parte sang Boracay kagin pa siguro man sang ahensya nga hindi ini toxic kag wala sang anuman nga halit nga igatuga sa mga turista nga magapaligos or magapaligo dira sa may isla sang Boracay. Ang pagdamon diri nga balita diri sa amon sa may banwa man sang Kalibo subong pabutyag sang amon diri nga Kalibo Municipal Economic Enterprise Development Office o Conmedo Kalibo nga ila paga-instalan sang CCTV ang amon diri nga Kalibo Public Market. Gani nga pila ka mga reklamo magalin sa mga vendors dira sa may Kalibo Public Market nga nagakadula to Bombo Radio Wasam Visayas ang ila to banyera nga mga isda. Subong gindesisyonan na nila to subong lang sila magadesisyon nga pagabutangan pagatakdan sang ini nga CCTV footage ang Kalibo Public Market kag target nila nga pagabutangan ang meat kag fish section sang Kalibo Public Market kag ginapabutyag duga nga ginpang kakas naman to
ang mga gwardya no nga nagabantay sa amon nga Kalibo Public Market ini sa gihapon gani may kaangtanan sa mga serye sang mga panakawan dira sa nasambitan nga public market. Sa Plan Banwas sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo ninyo Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita agapan napagkagangutan man diri namon si Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Bangod nga timi ara dito sang 70 ka mga Japanese ang nagtanyag sang ilang nga kaugalingon nga mag-volunteer sa pagpakig-away sa Ukraine. Bangod nga ti kasunod man ini sa nangin panawagan man sa nga presidente sang Ukraine nga si Volodymyr Zelensky. Nagpanawagan ni siya sa mga mag-volunteer ang pila ka mga pumuluyo, ang pila ka mga tawo man nga makapagpakigbato man niya para ya sa ilang pungsod. O galing kay sa subong, ginabalabagan pa ni sa Japanese government ang pagpadulong sa mga legions, kumbaga balang ang ginatawag nga mga volunteer, mga ex-military members ng Japanese forces nga magpadulong sila ya sa may nasambit niya nga pungsod sa may Ukraine. Samtang sa piyak nga bahin, nakitaan diri sa amon nga police report, nakitaan diri sang pilas sa ibabaw nga bahin sang agtang kag sa idalom sang ilong ang ining babayi baw makahalunusbo man kay bangod nga ti ginbutang ginsulod ni saya sa sako ang ining babayi nga nasapuan ginhalid lang diri sa may banwasang New Lucena. Di ginapatian nga tuga niya sa pagpangluthang ang mga pilas na tinakitaan sa lawas sa ining biktima nga si Jonalyn Sukal dito, 40 anyos sa ang edad, may pamilya, residente sang Barangay Nabitasan, Pototan, Iloilo. Sa pagpakigangot manggani sa Bombo Radio, sa hepe sang Pototan, sa kay Police Major Sariaco Esquilarga, tigin pahayag niya nga wala man niya sang nauna ng record si Sukal dito sa ilaya nga Banwa. Isa na sapuan ang bangkay sang biktima kaina sang aga may nakasakod kahapon, may nakitaan, may nakasulat niya sa sako nga hayop ka Jovan Abantaw at alias Supat. Di si Jovan Abantaw nga ni Bombo Radio Western Visayas, amuya ang ginatudlo nga leader sang Abantaw Drug Group diriya sa may Iloilo. Samtang sa piyak nga bahin dungog man diriya sa para sa Banwa sang Alimudjan nga tinapilian ang ilayang elementary school, ang Kabakanan Elementary School sa amuya nga Banwa nga magpatigayon sang expanded face-to-face classes sa umpisaya sang nagligad ya nga mga inadlaw ti pila diri sa ilaging pahanugutan nga makabalik ya sa tagsa ka mga eskwelahan. Samtang diri sa amon ginako diri ni Governor Defensor nga ti problema sa gihapon ang ining vaccine hesitancy. Makapila na kami diri makapatigayon maka-launch sa nagkalain-lain nga vaccination. Nag-upod na kami sa national vaccination sa phase 1, phase 2, phase 3. Mangin gani may people power as bakuna man kami diri naging patigayon. Pero problema gid sa gihapon ang ining pagpataas ang numero sa mga individual nga nagabaton sang first dose sa amon diri Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Inyo dira sa may Bacolod, kamusta kay ti alert level 1 na kamuya? Taas na gid man ang inyong vaccination rate, Bomboan? Ati sa Bacolod, 129%, no? Amo na sa adult na siya ha, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kag wala pa na na-include ato bilang mga kabataan, may 5,000, kapin 5,000 gid ka mga kabataan nga 5 to 11 years old nga nabakunahan kay man ang nag-abot diri nga vaccine sa to is 10,000 doses. So 5,000 ka kabataan kay ang ang nabilin nga 5,000 doses i-reserve ni para sa ila. So amo na kataas aman ang amon nga vaccination rate. Kagang isa abi dira Bombo Lindsay ang factor gid kun nga ang nag-alert level 1 kami is ang hospitalization aning utilization rate bala nubo na gid siya kaayo, no? So that is why man ti do ka new normal na gid kami Bombo Lindsay. Oo, amo gid sa amon diri baw sa province ara pa lang sa 65% ang mga nakabaton sa second dose sa bakuna kag ang booster shots baw abi mo. Abi nyo Bombo Radio Western Visayas, yara pa lang sa 9% pa lang sang total population namon diri sa may probinsya sang Iloilo. Sige lang alang na gid ang ako nga chef, hindi ko na pagbalik sa inyo madam, og gid na salamat Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo sa liwat. Alright, thank you so much man sa ating mga sister stations. Rong dahil ka nga